batok sa mga palupok. Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Isa ka
bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sa Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, tungod sa ginahimo ni Iping nga pagpapisan-pisan, naluyagan ini ni Umaha. Gani nagdesisyon siya nga kuhaon na lang si Iping nga boy. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Boss, malakat na ko, boss. Salamat gid sa pagbulig mo sa akon. Ang imo kusina, matinlo na to. Kag nahugasan ko naman ang mga pinggan. Anong baton mo, Subong? Mangita ko sang obra. Mga barker ko sa pradahan. Pero galing, may utang ako dito sa mga kaupod ko nga barker. Wala ko pa ito mabayri. Kagbasibla kung sukto nila ako. Amo na nga nagalikaw-likaw anay ako sila. Ano sa imo kung buhatong ko na ikaw diri nga atsoy? Ha? Buhaton mo ako nga atsoy, boss? Oo. Nakita ko nga mayo ka magtrabaho eh. Maayo ka magpaninlo sa sulod sang balay. Wala ka asawa? Ay, wala busing ah. Hindi ka bading? Ay, hindi ah. No ka man yung buya busing man. Lalaking lalaki, kuya. Mayo. Di ano, sugot ka sa ginambal ko sa imo nga muta ka nga atsoy dre. Ang buhaton mo nga magluto lang sa pagkaon ko.
magpaninlo sa balay. Kag magbakal sang akong ipabakal sa imo eh. Ate, oo, busing. Pero anong trabaho mo, busing? Wala ka na sang labot kung anong trabaho ko. Basta mo ina at soy ko ikaw. Ate, oo, masugot ko ya, busing. Masugot ko ya. Sige. Masugod na ko, busing. Sugod ka na subong. Madamo ako sang panapton nga lago dito. Laban mo ato ha. Kay wala na ko sang isuksok nga biste. Ate, oo, busing. May mga biste ako dira nga gutok sa akon. Imo na lang na. Nantal man nada sa idalom sang katrik ko. Pili ka lang to. Ate, oo, busing, oo. Ara tayo na. Kag salamat gid ha. Kanugon nga napalpak ang amon plano ni Silvestro. Agud nga ipapatay sa ambush si Rojas. Kinahanglan gid nga madula siya sa banas ko. Kinahanglan gid. Makasagid sa ako ng animal. May pamahog pa siya nga nabalaan. Umanda ka lang, Rojas. Hindi ka na magdugay. Tungod ilisipon na lang ang mga inadlaw mo. Wala gid ako maguna-una nga matuman ang plano ni Sir Rojas. Nga makahimo ako sang paagi nga makapanilag sang mayo diri sa tinaw ni Silvestro. Ang bantog nga drug lord. Hindi pa magsugid sa akon si Umaha kung anong iya trabaho. Wala siya makaibalo. Nga madugay na ako nga nagasiay sa iya. Kag nakahibalo ako nga tinawo siya ni Silvestro. Kag ining balay nga ini. Ila ini safe house. Amo ini nga madamo sang tao nga nagakadto dre. Kag naga-meeting sila sa sulod. Kag ang ginahambalan nila, amoy nang gusto ko nga mahibalan. Kag mapasa ko ini kay Sir Rojas. Yapang hindi man ako pwede nga makasulod dito. Ano ba lang mayo ko nga buhaton man? Iping. Boseng, may isugo ka? Magbakal ka sa pagkaon sa gwa. I-take out mo lang ha, para sa napulo ka tao. Napulo ka tao, Boseng? Pero mga 5 man lang nakita ko nga nag-abot. Napulo ka tao, kaya may manug-abot pa. Birthday mo, subong? Ang ginasugo ko lang ang buhaton mo. Hindi ka na nagsagad sa pamangkot pa. Ati, oo, Boseng, oo. Ano nga pagkaon ang baklon ko? Inang pagkaon ba lang nga ginabaligya sang insik? Ati, oo. Kabalo ko sinabusing. No, aring kwarta. Dasiga ha. Kagaring pagkaon nga baklon mo. Ihatag mo lang ning listahan nga ina sa waitress. Ati, oo, busing. Ara dayon. Abaw, kadamo sang pagkaon nga baklon ko ba? Basahon ko abi ko anong nasulat dire. Napulo ka inasal nga manok. Fried rice. Napulo man ka supaw. Ati gusto man ang kwarta ngayon eh. May mabilin pa gani guro eh. Bah, may nasulat pa? Ano ni man? Hindi man ipagkaon? Kagagmay sininga litra? Ay, budlay kung libat ka. Hindi ka kabasa. Bah, nano ni? Hindi man ipagkaon?
11 p.m. Puerto Estila. Clear? Tatlo ka kumpit ang gamiton. Hala. Ginkurisan ang mga tinaga. Ginsugo ni Umaha nga magbakal sang pagkaon si Iping. Kag samtang ginabasa niya ang padala, may nakita pagid siya nga nasulat nga oras kag lugar. Sa pagpadayon ko pagid. Piho. Amo ining ginsulat kay nasang amigo ni Umaha. Kag sa punta, may aro nga natudlo sa ano ni man? Suba. Kuna mo, diri sa suba. Uhala. Basi kung may shipment nga masulod karon sa gabi. Timing. Ginpabakal ako sang pagkaon. Kinanglan nga makahibalo sini si Sir Rojas. Samtang nagalakat ako, kuhaon ko nga akong cellphone. Magintago ko diri sa akong pantalon. Dito ako manawag sa malayo nga lugar. Malibot anay ako sa makadali. Karon ako ma-report sa presinto. Ba? Ang akong cellphone? Ano ka? Si Aping ini ah. Sabton ko. Hello? Aping? Sir, may balita ako. Ambot kung amo na ining ginahulat naton nga break. Ano ina ha? Anong balita mo nga isugid mo sa akon? Dali ah. Ginsugo ako ni Umaha. Ling adik bala nga sa laligan ni Silvestro. Ginsugo nila ako nga mabakal sang pagkaon. Napulo sila kabilog. Kag daw sa may kadtuan sila karon sa gabi. Ginatagan ako ni Umaha sang listahan kung ano nga pagkaon ang baklon ko. Kag sir, ang ginatag nila sa akon, among nasulatan ining dali lang da sir kay basahon ko. Ariyo, 11 p.m. Puerto Estila. Clear. Tatlo ka kumpit ang gamiton. Kag Sir Rojas, may araw nga nagatudlo dito sa suba. Base ko na mo ining ilagit away. Hindi ayhan may shipment sila nga sugaton. Gusto ina, may info man ako nga nabaton. Nga may shipment ka maabot. Apang wala sang may nakaibalo kung saan umabot. Mahimo nga mo ina. Mahimo Aping. Ano sir? Magulag ka na sir kay base kung maunahan naman kita. Kita lang nga duang nakaibalo sini. Clear gali ha. Sa kay gayunan nga ni Aping, hindi na kita mapaslawan. Ate, ano bossing? Pwede na ba ako nga maka-evaporate dari bossing? Yanay, mas kinanglan ko ikaw dira. Abang maghalong ka ha. Kung hindi tama ka malhalon, hindi ka lang magpanawag sa akon, okay? Ate, oo bossing. Ate, sige boss. Mabakal ko alis ang pagkaon. Naulat na siguro nila ako. Oo, sige. Magpadayon ka. Wala na si Aping. Maayos ang espiya. Kabay pa nga muna ining ginahulat ko. Subunggid, mabalik ako sa presinto. Kaina pa ako nagahulat sang pag-abot mo, Rojas. Nga, Ma'am Terry? May nabaton ako nga balita. Isa ka masaligan nga tip. May maabot nga shipment subong
sa Puerto Estela. Kinahanglan nga madakpan mo ang shipment nga ini, ha? Wala akong makahibalo kung sino ang consignee. Apang ang malahalon nga makuha ninyo ang shipment nga ini. Kag hindi na ako magbaton sang bisan ano pa nga alibay, Rojas, ha? Kag tandaan mo, amo na ini ang paghatag ko sa imo sang last nga tsansa. Kung mapaslawan ka pa sini, mahimo na ako sang rekomendasyon sa ibabaw. Nga isaylo ka na lang sa iban nga region, tungod wala ka na sang polos dire. Pila ka tao ang ginsugiran mo sini, ma'am? Ang mayor lang, kag wala na sang iban. Bahala ka na sa pagplastar sang imo mga tao. Kag hindi na gid ako magbaton sang imo alibay. Gani halungi gid sang maayo. Makahalin ka na. Yes, ma'am. Gusto si Aping. Ang listahan sa pagkaon, listahan gali sang manug-abot nga shipment. Kagamoy nang ginhatag sa ako ni Ma'am Terry nga assignment. Abang nakaibala ko, nga hindi amoy ng lugar nga dungkaan sang shipment. Ikaw karon ang patalangon ko, Ma'am Terry. Ikaw, tungaon ko sa 3 ang akon mga tinaw. Ay abaw, grabing ila kaon sang ginbakal ko nga inasal kag kanon ba? Kag nakita ko nga nagasako sila. Daw may kadtuan sila nga malahalon. Ang iban, naghahanda sang ila mga armas. Gina-inspeksyon nilang ila mga armas. Hala, dito ayhan sila makadto sa Puerto Estela. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyanso na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Basta Radio!